Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, serbisyo publiko, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 9:41, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Las 9:43, Aksyon Radio Philippine Standard Time. 9:43, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Diin man ka mga bahin sang pungsod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Diin mga bahin sang kalibutan. Welcome na welcome sa isa naman kay edisyon sang papangalagad sang inyo palatuntunan. Lunes to Sabado, Action Night Patrol. Yari kita sa doble dos nga petsa sa bulan sang isa kadusina. Amo ning isa kadusina nga bulan ang bulan sang Disyembre. Ika-12 katapusan nga bulan sang kada tuig. Sa tuig sang mga COVID. Amo lang din nagpalain sa aton tuig sa mga COVID. December 22, 2020, sa naman kay edisyon sa industriya nga palatuntunan. Action at Patrol nagtatak na bilang matakag dalunggan sa kagabihon. Inyo ka-aksyon na Marlon Henovaya. Basta gani Martes temporaryo kita. Nga nagapungko sa ding trono maka-aksyon, magabantay sa mga hitabo. Sa palibot-libot o kunog saran sa inusinitag sa tagsa ka mga puluyan. Apat-apat na tulog na lang. Kung sa mga countdown 3 days before Christmas Day. Kung sa mga tulog maka-aksyon, 4 na tulog na lang, Pasko na. Pero hindi tanan nga mga tao nagatulog sa insakto. Mayara nga wala na tulog-tulog bangod ang obra hala lang kapasaway. Mayara naman tinuga akong tao nga ang obra hala tulog lang nga tulog. Pagbugtaw da-da, tapos da-da dayon kapungkoon. Patuyom-tuyom sang kalibutaw, hasta mapiyungan, kag matulugan na naman. Balik naman sang huragok. Amo ini mga tinuga din sa dutang na tauhan, na mawala sang kapuslanan. Bato-bato sa langit, ang maigo, wag lang magalit. Sabong at tiyempo mag-aksyon, di na dapat pag sundo na iban. Hindi na maghala ka turot tamaran. Bangod kon tamaran ka na pasaway ka pa. Tasikibot ka lang nga sa pilakadlaw turong nang imo sari kalibutaw. Sa gihapon pag-aopdan kita mag-aksyon sa atos sa mga action unit reporters
Sa News Center, hindi magabuhi ang mga balita national, international kaiban pa nga hitabo sa nagkalain-lain nga bahin sang Pilipinas kag kalibutan. Action ang defensor. Sa patrol naman maka-aksyon ang managpanilag sa balibot kag managbosi si man sa mga balita sa bahin sang pulis o kon hospital o kon on the spot reports. Temporaryo anay nga pangalagad sa mga gabi si Action Dale Salazar. Kabuyulog ang piloto sa patrol Action Nixon Tahom. Nagpulobasiplat na ka-aksyon sa duwa ka mga national highways. Dari sa downtown area sa sunod sa Bacolod ang dalan sang Lacson kag ang dalan sang Araneta. Mga ka-aksyon naton, action unit correspondents naton mag-aksyon. Nagahanot man dugay-dugay sang ila sa rin natipon nga mga balita. Sa rasiling tara mag-aksyon dari sa atubang sang mikropono. Action Marlon Herobaya. Dari gihapon sa DYEZ Action Radyo Bacolod. Ang damlag lang ginkilala sang Nielsen sa ila sa ding fourth quarter survey bilang number 1 AM radio station sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Radio. Las 9:47 Action Radio Philippine Standard Time. Amo ning ato sa nga pasalamatan maka-aksyon sa ato sa mga sumalakdag. Sa ato sa mga supporters, pumalin sa sang una tubtob sumong. Ang Action Radio Bacolod lubos gid nga nagapasalamat sa inyo bagod kung hindi sa inyo. Way man ang konsang Action Radio ining tatak nga number 1. Sa resulta sang fourth quarter survey sa nga Nielsen sa bilog nga syudad sa Bacolod, kaga probinsya sang Negros Occidental, isa ka global analytics kag data analysis nga kompanya nga nagahatag sang kompleto nga panan-awan sang publiko. Sa top AM radio stations nakakuha ang DYEZ Action Radio Bacolod sang 40.10%, 40.10%, 40.10% radio station share. Ang radio station share amo man ang kadamuon sang mga nagapati sa isa ka istasyon sa anuman nga oras. Sa tanan nga mga AM radio stations sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, nagpanguna ang Action Radio Bacolod nga may commanding 40.10% radio station share. Action Radio. Dari naton pamatudan nga number 1 gilman ang Action Radio Bacolod kay ang mga balita hindi magaluwas. Unang ebokada, unang hagada, flash report sa gilong sa ato sa nga patrol with Action Dale Salazar. Action Dale sa report, please come in. Yes, Action Mar, mayang gabi, and live dito sa buong nag-report dito sa area sa Mount Carmel subdivision, sa may barangay Halikis, siyudad sa Bacolod. Action Mar, vehicular accident, ang naglunsad sa pining mga kinion Action Mar this time. Embolgado sa pining vehicular accident Action Mar, ang sa tricycle, no? Isa sa tricycle Action Mar, kag initial information, embolbado man diri ang isa sa tracking. Sa sining mga kiniyon Action Mar, no, mapatian ang hagulgol or ang pagtibi sa himata, no, sining biktima kay confirmed nga patay Action Mar, no. Patay naman. Sining biktima, no, sin recovery ang isa sa tricycle sa isa sa tracking Action Mar. Kung makitaan sa makasong naton sa Facebook Live, makitaan nila, no, ang himat Action Mar, no, nga nagkagulgol sa tubangan, no, sa nga sining himata. Hindi ka nalang ma-confirm kung ano ang sining relationship sining biktima Action Mar. Kung makitaan nila naton nakamotor Action Dale mo na sa nakamotor? Oo, nakamotor na siya Action Mar sa black bag kag nagara sang karton, no. Actually
sigda ang posisyon tini, no? Tining biktima. So, kung nakisan sa makasyon natin sa Facebook Live, ang sitwasyon na tining tricycle, Gukay Action Mark, ang atubangan, no, na portion, tining tricycle, no, dili sa vehicular accident, nga naglunsad sa subong kagabi. Ay, nagkakaroon ang investigador, no, sa police station number 7, since area, ina sa police station 7, Action Mark, ang ining jurisdiction. Sir, may police sir. Investigator, sir. Sino, sir? Alin, sir? Ang din, sir. Tapos, no? Okay, sige. Kita na natin. Sige. Wait, i-check natin ang investigador sa police station number 7. Sir, good evening. Jackson Radio Bacolod. Sir, pwede lang ang initial information, sir. Okay, si ma'am. Sige. Thank you, sir. Investigator. Gusto na sumarda mo dito sang tao, no, sa area, sang incident, no, since confirmed naman nga patay nga victim. Bale, highway ina sa Aksondale? Aksondale sa highway sa barangay Elihis? Yes, Action Mark. Sa circumferential road din siya, dirigid sa dara na yun. mismo sa niyang balan. Natabo ang inilang accident, no. Kahit kadumdum ka itong Aksondale, atong, sige. Sir, pwede na kayo nila, sir? Okay, sige. So, alang-alang po yung Action Mark, ang investigador sa police station number 7. I-check natin kung may dila dili ka mga witnesses nga nakasaktig sa sini nga vehicular accident Action Mark sa sini nga mga sinion, no? Ang dala ng Aksondale daw may asphalt overlay man na da? Mayroon man? Ginapatigayon, asphalt overlay? Action Mark? Oo. May asphalt overlay ng area? Ang dalan? Oo, meron sang duha ka orange line sa tunga sa Action Mark, no? Ang pahinga daran is circumferential road. So, na may ipadalaga na? Nakita kami na sa accident, sir. Hindi maglalang napatay. Okay, sige, thank you. Sige, sumakay, pangita natin. Try natin, hindi nga pangita sa witness sa siningang lugar. Since, sa Action Mark, no, adudom sa sining area, wala gida sa suga, no, ang ining dalan, kung sabihin, natabo, ang ining accidente, no. Bali, Aksondale, ara na sa area sa circumferential na gitsayayon. So, circumferential. Mount Carmel, no? Barangay Alihis, dito sa may siyudad sang Bacolod. Sir, good evening, sir. Sir, may nisa information, sir, from picture out. Sir, nagitang natabo, sir. Investigation. Police station number 7, nakarap na. Okay, sir. May mga witnesses, sir, sa incident. Ito ba, bong naman? Ako na di tao pagkapot naman, yung nakakita, hindi pala. Okay, kung lapit ng card house. Okay. Mount Carmel? Mount Carmel. So, pati may idea sa kung ano sila. Ito ba sa ko, maliko yung tricycle. Okay. So, kung siya, maliko siya. Oo. Mount Carmel. Same direction pa, sir. Hindi. So, siya, pagkasunod na ito yung mga ng tricycle, ang Lopez na pagkababa o... Okay, so pagliko yan na sa motorway, sa lambot, sinamburo ang ano. Okay. Ilan sa kayo sa tricycle, sir? Isa buwa, isa may ambulance. Oo. Pasahero. Pasahero na patay. Pero di naman. Wala lang ko rin ako, pero niya pamiling na... Okay. Kaya here, sa kadulong na siya. Ang mulagi na kung wala din mga nito. Ang mulagi na yung kika. Kaya pagkasko ko. Kaya wala din stress light na ano. Iloy na sir. Gusto kong iloy yun naman. Para sa pamilya na nila. Politician na kasi no? Sige, Romel Francisco. Romel Francisco. After napatiyan natin, initial information para mapiplas natin ang natabo ngayon na aksidente. So, based sa initial information na ginhatag
sa aton kining interviewing is ining tricycle supposedly malester ini siya no pakadto sa may Mount Carmel subdivision. So ang tracking asmar no ya kining sa langit kumbaga no kaya ang motorsiklo pumalin sa north padulong south sabang ining tracking from south to north naman ang direksyon action mar no. So this time sugat ang ay sila. Habulon from confirmation mar ang muni siya ang Iloy isang biktima no na mention niyang iya ini bata. Continuity sa action na ulit na ano na to sa initial information. Well, hindi sa training kaya tutut na ang iyang training kaya so action mar no so dapat sa interview kay Lois ang biktima so initial information alin sa training ang tining anak no ginacheck naton kung ano gid ang background tining biktima action mar antes natabo ang ining aksidente Ngalan this nga time ginausip sa ang investigador sa station number 7 ang Iloy ang biktima para sa duwa nga information since ginasikaso naman ang bangsay sa tining mga sinion no kasi ba pamangkot dati ang ngalan sa victim. Ang ang Iloy nga basi dukita no ang tining anak ng mga sinion Gakaya sa kaya. galing na declare na siya na dead on the spot. Okay. So, din siya ginahalin na din ginahalin lang yung ano. Halin lang sa training, sir. Kaya training yung sa legalsad. Nang 2 to 9, may training siya kagawa. Hindi na naman na siya nga week. Kaya mo na inupulik yung 9, saka 9:30 ka. Abusan ka, uparin siya motor puli. Oo, Balikan Action Nilmar no si Action Dale ginaya interview na Action Dale Salazar ang Iloy sang sirang nagamaniho way pata siya gamaniho kung laban-laban gamaniho sang tricycle halin ko sa Libertad may training isa nga bata i-check ta kung anong training Action Dale nagdala siya training hindi na mga trabaho wala pa man naglulot pa lang siya hindi nag-quick pa sa balay-balay mo sulot so pali ano na kapulay o di ko ano na lang sa ordinarya kung ano sa direct ano ba Sergio Shimara ay ginakalaman ang priorities ng Iloy ang investigador oo this time Action Mar ang isa din crew or personnel sa ambulance ginakita pa no ang Iloy ng biktima magitan din nato naka PPE ining crew gikan sa ambulance para magkuha sa additional information no so this time ang mga gamit sining biktima ginahimos ang tining mga nata Action Mar. So mo na mention sang Iloy no nga last week na lang punta ni sang training no sining victim at tining dapat trabahuan o galing ti amuning subok nga aksidente nga nagluntad sa sining nga mga sinion Action Mar di mga makaton sang iyas ning Iloy ining masubok nga na dangatan sila adlaw
antes ang Pascua. Usually nasa-occupy Action Mars ang tricycle ining victim sa pagpauli since gabi ang nasumalang sa bunga Desyembre 22 ang Martes ang gabi ang ini nga accident in Action Mars. Del? Okay, so yun, makatawag na. Alas 47, kapag going na sa putuli, 89 din na ang bagi lang kanya di ako sa ako mga 9:50, 9:30. Kaya mo na nakibot kung na lain ang nagasampat ng Yazel, dito na yung sino ako? Siya? Ito din ko, kinrelato. Oo. 23. Oo, dito Mount Carmel. Ang track na nakapuntit. Wala ko pa ba? Wala sa idea. Pindir na rin sa pag-ulit na pag-ulit sa yung ano. Oo. Ito din siya nakapuntit. Why po ka ba, sir? Sandiin siya nagapungko. Laki ito idea mo. Oo. Kailangan mo na yung tricycle na binakupari usually. Wala na ilahin. Hindi na yes. Hindi. Yan ang gusto ka driver. Kaya hindi mo siya patugat si Papa. Yan kanina mo ba ito tayo papugat sa pulis. Amo na tayo sinilas. Oo. Patugat sa Papa. Yan tanong sinigubla mapulis. Kaya po naman sakay naman lang sa tricycle. Kaya hindi ang kung tricycle pa man bala. Ano ni sa sir? Ito din chat na yan. Action Mar, no? Na, ano nga na Yes, na-relax. Action Mar, na batian si Ma'am Edna Pilatos, no? Ang isa ang Iloy. Sang biktima Action Mar. Ano to, Dale? Ayaga family... Dale? Ano family name yan, no? Relatos, yes, Action Mar. Oo, ang ngalan sa victim is Joaquin? Oo, Joaquin Relatos, Prince Joaquin Relatos, ang main sa victim, 23 anyos, no? Engineer Action Mar, no? From UNOR, nag-graduate. Actually, makikanda rin natin Action Mar, sa may unhan-unhan sa incident. Ang tracking nakalgado sa Cebu. Amo ni sa ang dinatidlo involved sa sining aksidente, no? So, ari ka pa nga na area sa Mar, nakahagay pa siya, no? I-check na kung na ito dili ang driver ka sa Mar, yan sa wheeler ang sinunag-truck, 16-wheeler truck niya, saka nakakita sa sining truck sa Mar, no? Wala na ang driver, no? Hindi ang driver. Sininlocal sa truck sa Mar. Oo. Dito sa iya, no? So, kung makita ninyo sa Facebook Live natin, kamo ni sa ang truck na involved sa sining aksidente. Kani mo na ang driver, no? Sige. Okay, no? So, wala din ako ang driver sa sining aksidente sa natin. Interrogate man sa kapulisan, no? Pero why action, Del? Why damage ang truck? Why? Action Mar? Ang truck niya, why sing damage? Wala Action Mar, no? Kaya kadako, gini, kayong kwento niya tricycle. Dawa na tamahan kita ang tricycle, no? Why sa damage yung nakita na ito, wala problema. Ang mga karga na tubo, amuban sa gihapon, Action Mar, no? Oo. Okay, no? Kaya ang driver ka tricycle, harin siguro sa ambulance. Action Mar, no? Kaya may isa din ka lalaki, no? Nga hari subong sa sulod sang ambulance sa mga action. Kaya gina-observaran sang nalit. Sir, ang driver ka truck, wala rin, sir? Okay, isa? Okay. Okay, sige. Sino din sa sulod sang ambulance, sir? Driver ka tricycle? Oo. Oo. Ay, sir, good evening, driver ka tricycle ka. Sino din, sir? Ilmar Diarte. Very good, sir. 27. Okay na lang, sir. Okay. Ano yung tagang? Mangod. Mangod. Ilmar ka din, sir. At dito na sa Pedrosa. Dale? Okay. Sino tulot ngalan?
amo na siya ang usod action Mar sang driver, no? Ang name sang driver si Wilmar Diasis. Wilmar D. Asis. Okay. Wilmar Diasis, taga Purok Pedrosa, Barangay Alikis, syudad sang Bacolod. So siya, stable or okay ang sitwasyon kanya sining usod, no? Kag siya mo sa subo-subo sa bahin sang pasahero na nagkukupa sa tricycle nga pakulay na kuntani. Kag syagid ang nasama na action Mar. Sir, ano information niya sa nga saboling accident? Nasangit sila sa punduan. Ang dolman ko na nabungguan na ko nakatik up ko lang. Di na lang, di nga tinaran mo lang. Uy. Okay, so ako, ang kaya, naglabayan na ko, no? Naglabayan na ako, mahilang mo na mangguhan ka na si Mano. Okay, so ang sa inyo yung information, pick up yung nakapundok, pag yung traffic. Hindi, pick up lang daw, ang nagbungguan sa driver sa mga ambulance, aging showbiz na siya. Tapos ang traffic niya, naglabayan na okay. Sila ka rin ganito rin. Okay. Ang una ka lang, ano yung mga Alvin Yaka. Action Mar, May pick up li. Oo. Kaya na ang information na sa police, no? So, ang police station number 7, nga nasa-observe monitoring incident. Ang success nga tracking ang ginatudlo nga involved sa sininga sila din nga nakasalangis naka-igo bala, no? Or ang involved sa sininga sila din galing based naman sa information ni sang bangkod, sang driver, no? Nagmuna siya sa Mar nga pick-up, no? Victim sang hit and run, no? Ang ining sabok nga aksidente dito sa may Mount Carmel Subdivision Action Mar, no? So, sabi natin ang police station number 7 kung ano git ang involved sa sining sir, yes, ang investigator sa ganito, sir. Sige. Thank you, sir. Thank you, kaya hindi pa kita action Mar, no? Clear daw kung ano git bala ang nakabunggo, no? Kay based sa manghod sang driver, ang ambulance driver man nagtugid sila nga pick up, no? Ang involved allegedly sa sining vehicular accident, no? So may dili, no? Interrogate ang aton sining kapulisan sa police station number 7. Possibly one of the witnesses. Sir, good evening, sir. Isa sa mga naka-taxi kayo na, sir. Ari ko na duty, sir. Sa Mount Carmel. Oo. Ano nakita mo? Lasumdan na rin na sila, sir mo? Sa tricycle. Tricycle. Ambot ko na Fortuner to, kung pick up. Iway ko sa klaruhan. Hindi mo, private. Private mo kay bunggo pag nagako kung naglaladan ko rin nakita ko na sa dahingan awas mo. Kaya may mga salakyan pa nga kasunod niyo. Malisting direction nila, sir. Ako na lang pagka-igo niya nasanggit na sa nagsunod sa iya, bigla na liso niya sa Sikor Vlog na kamunaw. Muli ang bungguan siya sa iya kalupi. Pali una, sir, ang Sikor for una niya ang Sikor. Kasunod sa iya ang kita. Tapos ang lobel niya sa akin. Sa bata. Okay. Bata. So, kinukita na kabuyo. Arit mo lang sa bunggong ito. Ang lobel. Pero video na tungwasa lang. Video na tungwasa. Aras sa lugar. Amo rin ginayak lang, sir. Wala ginakaliwa. Sino gagaw na later? Why, ma'am? Ang isa na siguro ko, kung matulog na gawala tayo. Kanina mo na pinakabunggo ang mga Fortuner. Ang katong gusto nakita, at bato ko, ano ko? Ang Fortuner. Ito kayo, wala ko ito na po. Kasabunggo sa ang Fortuner, sa Sikol, naglapog tayo. Naglapog po. Kaya mo na sa ako. Ang driver ko, kung ano tong wala ko nakakita sa driver kung ano to nga plaster niya, kaya ako na nakita tayo mo. Why niya, amo ito yung plaster? Sa konfit. Sa konfit naman. Huwag lang sa driver mo nakita. Ang driver ng astero. Sinala mo niya. Talaga rin yung sulod? Nagre-rengaran mo niya. Dito, yung mga subdivision ko, no? Ara sa, din sa subdivision, wala. Pero ara sa may sanggin niyo, ara. Pero dili niya siya ma-open, dili nga side naman, kaya hindi niya makita. Dira yung mga accidente, anon, kita, so, ara din may kita ang side sa dili. Pero dito na sila. Wala dito. Wala dito. Ako di bang, then, maybe sila.
Dito meaning tatlo ka lang involved sa yung aksidente. Ang tricycle, ang pick-up, ang Areo ang iya kalupit. Oo. Ang Lopez, sa same direction ng Japan. Oo, ari. So, amo ang nagapit dito ang liwa. Oo. Sige. Ano ba rin ito, sir? Randy, Caranillo. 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 S-A-R-A. Oo. N-I-L-L-O. Oo. Okay, that's right. 29. 29. Ano ka po, sir? Oo, ako na sa duty ka pong kukot. Okay, sir. Sige. Sir Randy, thank you, sir. Salamat kayo sa Action Mar. Ang explanation sa isa sa mga testigo kining vehicular accident. Last Jess, 11 action, Radio Philippine Standard Time. Tatlo ka mga salakyan ang involvado. Dari mag-action, laban-laban daw hit and run. Pari ka may ara sang nakitaan nga isa ka salakyan, Fortuner, o kon pick-up man, di na maklaruhan gid sang mga nakasaksi dira sa area. Pero di na makitaan na nabilin dira mag-action. Tricycle, kag ang truck nga may karga tubo. Oh, Sundale. Yes, Action Mar. Mas klaro ang pahayag ng testigo, no, sa Sir Randy. Siya ini ang security guard ng Mount Carmel subdivision. Sa natabong ng aksidente. So, tatlo ang involved ng mga salakyan, isa ka tricycle, isa ka privadong salakyan, kag isa ka tracking action, Marno. Based sa panaysayon ng testigo, na ining tricycle action, Mar, una siya nga nabungguan sa pick-up, no, and then nagbunggo ini siya sa tracking, no, na ang tracking arang siya siningaling action, Mar, no, kag nag-resulta sa vehicular accident kag isa, no, konfirmado nga patay action, Mar. So para mo ni siya ang mga natipon naton, no, yung mga informasyon diri sa place of incident diri sa Mount Carmel subdivision. Nahimos na, no, ang bangkay action, Mar, ni Prince Joaquin, no, taga Mount Carmel subdivision, no, kay Ayan nga naman sining kamay kag Siloy ang ini nga Action Dale? Kita na sa muna. Oo, ang ngalan sang victim is Prince Joaquin, correct ni siya? Prince Joaquin to kay na ang namuno sa sang Siloy, no. Sige. 23 anyos. Ang driver sa tricycle, si Wilmar Diasis. Wilmar, no? Okay. Wilmar Diasis, taga Purok Pedrosa, no? Kaligit, siyudad sang Bacolod. Ason, no? Dale, nakita, Dale, nakita mo dang sidecar kay pasahero ining si Prince Joaquin, tapos silingon sa sidecar sa gapong ko. Ang sidecar amo may dako nga damage, kita mo da? Sang tricycle. Kung nakita na sa natin mo sa incident, no? Kaya ang balka Mr. Randy, no, ang ang security guard ng subdivision. Sa unahan siya kanang nagapungko ang biktima. Kaya mo to pagkabunggo sa pick-up action, Mar, ang mo to nagsabog, no, ining napuga tricycle kag ang mo to may nagapadulong nga tracking nga posible nasa langit sa action, Mar, ining tricycle, no. Kaya ang traffic nga, diretso ka lang yan, sining alagyan, kaulangan niya may nagtago action, Mar, no? Kung malin siya sining direction, from south to north. Okay. Sige. I see, Next direction, Mar, kung wala yung mga salakyan sa kalibot nato, ang ambulance, ang police, yung blinker, ang mga motorsiklo, nga nag-ofisa pa sa sining insidente, pero sa kadulong, ang ining area, wala gid sang suga, no, action, Mar, magluwas na lamang sining suga diri sa area sa subdivision nga may gambay diri nga makahatag la sa entrance sa sang subdivision. Other than that, wala na sang ibang diri nga suga, action, Mar, sining natabuan sang sining nga aksidente. So suba action, Mar, no, para sa pamilya sang biktima bangod natabuan ng aksidente at lakadlaw antes sang adlaw sang Pascua action, Mar, no. So far mo nakalita sila, no, sitwasyon diri sa area sang Circumferential Road. May nakita kita sa kabigyan nag-hidi action, Mar, possibly timata or relative man sang biktima action, Mar, nga pag-ugid lamang nakabot kining place of incident. Ang investigador dali sa ginaton master ko since ginasikaso man siya, action, Mar, no, sa investigation kag nagapangayo man sang additional details para sa actual or formal nga report regarding sining vehicular accident.
Oh. Mata pa gina. Mga himata sa biktima, no? So, kaya ang driver ito yung ka-tricycle, civil justice, nag-pull out na to ang ambulance. Okay, ito yung sitwasyon kada kamaling subo-subo sa bakin sang biktima customer nga ginbawian gid sang kapuhi on the spot, no? Sa sini nga particular accident, no? So, Mar, itingwan nato nga matapos yung investigation pang police station number 7, no? Ang sining report sa makakuha ng isang official statement sa bakin sa investigador sa police station number 7, no? So, ang information nato ang ginbisa nato sa mga interview, hindi nato ilagin ang na security guard sa Mount Carmel subdivision. Rectadri sa bahin sa vehicular accident sa may Circumferential Road, Mount Carmel subdivision, Barangay Alihis, Ciudad San Bacolod, ang kaso nyo. Action Dale Salazar, una sa balikan na sa action sa Bacolod Action Run. Pinakamasakit kag pinakamasabo ining Pasko para sa pamilya sa sining nagasakay sa tricycle nga na-aksidente maka-aksyon sa bang lamang gabi dara sa area sa Barangay Alihis sa Mount Carmel nga area. Grabe siguro ka baskog sang pagkabunggo to sang ginapatihan Fortuner kon pick up nga tubtob sa mga maka-aksyon di na makitaan kundiin so laban-laban maka-aksyon hit and run kaso ni. Ara naman ang pamilya sang saring biktima wagid makaluwas bakod sang grabe guro ka baskog sang impact bla. Prince Joaquin Relatos 23 anyos taga-daraman sa Porok area mada sang Barangay Alihis. Ang driver sang tricycle maka-aksyon ato nagindala na sang ambulansya agod mabulong sa hospital, wala man sa problema, okay ba lang siya. Pero may mga samad-samad gamay sigurong importante mapadapatan sa pagbulong. Ang driver, Welmar Diasis, 27 anyos, Purok Pedrosa, Barangay Alihis, sa Bacolod. Nagahanas pa kung tanin niya manong tapos ang training ya ining victim nga si Prince Joaquin. Agod to nga magkatrabaho man, protiyara. Wagid abot sa pamilya nga amuning badangatan niya maka-aksyon, pizza 22 kita. Mga 3 kadlaw na lang, Paskuan natin, pinakasubo nga Paskuan para sa pamilya. Halong-halong lang gid. Kung mahimo pa lang, doble o triple nga paghalong, samtang ka man nagabiyahe maka-aksyon sa dalanon, nagamaniho man ka mo, o kung bisan sa mga nagasakay sa salakyan. Ang investigasyon sang traffic investigator sang ato sa nga mga kapulisan ibalik na karon ni Action Dale Salazar. Basi may panibag-ong update sa sining panibag-o naman nga aksidente sa dalanon. Kadumdum ka mo itong mayara man sang na-aksidente na atong former police bla, atong sipak takraw champion. Di bla sa area man to sang Barangay Alihis. Patay man to. Kadelikado no gapang hawid ang pila ka mga nabilin nga adlaw sang tuig 2020. Along lang gid. Along kamo nga antes kamo maghalin sa puloy-an nyo. Dalan nyo sang pagpangamuyo. 10:20 Action Radio Philippine Standard Time. Ibubo ko lang anay ang first bus sa ato sa mga commercial sa ato sa pagbanabalik. Balikan taman itali sa mga balita sa ato sa mga action unit correspondents. Action Percival, Action Stephen Presquito nag-standby na sa Piakalin. Action Night Patrol. Magabalik pagkatapos kilabang sini. Okay, dari kita na sa pag-acknowledge sa mga nagapa-urok-urok na ito nga mga ka-action. Cory Bidaha, mayong gabi action na Marlon watching from Kuwait. Si Judith Calvez Pamposa, good evening action na Marlon. Edgar Tanaya, good evening action Marlon, watching live from Kanduri. Judy Florentino, good evening action na Marlon. Arama si Ima Alcuala Kelstrom.
Good evening, Action Namar. Merry Christmas and a Happy New Year 2021. Greetings from Sweden. Jose Moncaltorilla, good evening, Action Marlon. Watching FB Live from Binalbagan. God bless. Araman si Alma Agravante Sabater. Good evening. Elizabeth Malaka Gamala. Good evening, Action Mar. Congratulations, Action Radyo Bacolod. Number 1 at 51. I'm proud of you all. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Stay safe. God bless and more power to ARB. Naraman si Lahaw-Lahaw, JJ, mayong gabi, Action na Marlon. Mary Giselle Bustillo Halapa. Good evening, Action Marlon, Action Radio Bacolod, watching from Manila. Zoraida Lucero, good evening po sa inyo mga ka-action. No? Action Balita, I'm listening to any one of you. You're number 1. Salamat, Zoraida. Gerald Hermino, good evening, Mar. Tamiyaw ko lang nanay Mimik kag tatay Onyot nga sulit gid listeners ang Action Radio Bacolod via Transistor Radio diri sa Bayawan City Oriental. Congratulations to all for being number 1. Salamat. Via Aldas, good evening, Action na Marlon. Please greet the family Aldas sa Puente Villa, Barangay Takuling. Christy Arevalo, good evening, Action Marlon. Monitor na kami sa Valladolid. Tamyaw ko ba nako nga si Alan Maro Arevalo. Liberty Malapitan, Maymay Arevalo. Kag Soseth Canas. Salamat. Rosalinda Arellano Espadero, good evening. Araman si B. John Peregrino, I'm watching. Rosalina Arellano Espadero. Si GMR Seron, mayong gabi, Action Marlon. Thank you. Rosalina Arellano Espadero, congratulations, number 1. Salamat, Rosalina. The Danger na, good evening, Action Namar, listening from the land of praline chocolate at Belgian waffles. Wow. Si The Danger na. Ara si Jerry Azero Jr., Action Mar, good PM, salamat. Sa Morusya, ba mo si Nong Jerry. Dione Portiliano, monitor lang ang Gapuh Negros, Action Marlon. Gapo, okay. The danger na kalain sang month na December sa Bacolod. Wala gabi na, wala aksidente. Kaniman, kadelikado gid, no? Halong-halong na gid. Jod Galiz, Makawiwili, Action Patrol, Action Radio. Ari ko sa 4th floor, number 82, Clemente Jose Street, Malibay, Pasay City. I'm Jude Galiz, Makawiwili, 42 years old. Salamat, kid. Kompleto ba? From Barangay Central Tabao, Zone 3, Valladolid. Just wanna greet my pinaka-mamahal, pinaka-love nga eldest daughter ko, si Zoe Alexander Nelios Makawiwili, top 1 in school class in Barangay Sagasa Elementary School sa Bagos City, Negros Occidental. Congrats sa top 1. Pinalangga, pinakamahal man nga pinaka-love, my youngest son, Lord Freds Ivan Nelios Makawiwili, top 1 in school class in Barangay Sagasa Elementary School, Bagos City. Mga top 1. Congrats, my mother Myrna Makawiwili, relatives Gales Toledo, Marino Pilingon, Pinas, in Lao Nunez family. In our neighborhood, in our house, near Fish Market, Zone 3, Barangay Central Tabao, Negros Occidental, my sister Mary Grace Makawiwili Gales Terol, my in-laws Victoria Salaveria Nelios in Can Marting, Barangay Sagasa, Bagos City. Thank you again. Okay. Si Ima Alcuela Kelstrom Kalooyman, condolence to the bereaved family. Oh. Good evening, Action Sir Dan Sherry. Salamat, Yvonne Boyser. Merly Dolido Magallanes. Good evening, Action Marlon. Salamat, Ma'am Merly. Arama si Maria Hani Shangri-La Bartazan. Hello, good evening from Silay. Keep safe always. Thank you. Sa iban, balikan tanaman dugay-dugay.
Pabalik sa Action Night Patrol. Las 10:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa saring bahin, ibalonta naman na detalye sa nga balita na tipon. Madalas sa atos saring mga action correspondence sa Sorcag Norte. Nga bahin sa nga atos saring probinsya. Unahon tang report na action Percival Villamor sa bahin sang Southern Negros, partikularmente sa La Carlota kag Bago sa ika-4 nga distrito. Sa report action Pers, mayong gabi please kabin. Pamuno ini ni Pulis Captain Hansel P. Lumandas sang isa ka lupok dito o sa unhan man lang sang station sa ila dira nga ginajagingan sa naunan nga bahin sa ilang reclamation, no, sa mga alas 6 ang aga. So ang biktima nga sa pagaluktang sa riding in tandem ginkilala sa kay Police Staff Master Sergeant L. Defonso Kasugod, Rivera, 37 anyos, kag pumuluyo ini siya Action Marlon sang Recreo, Barangay Recreo, Pontevedra, Negros Occidental, kag na-assign mismo dira sa aton ka police station sang municipal sang Pontevedra. So kaina sang aga suno sa kaya police Captain Hansel Lumandas sa aton man mismo nga pag-interview, ini siya Police Staff Master Sergeant Kasugod, ini siya Action Marlon samtang nag-walking dira sa television sa Pontevedra, na kita ini niya si Mayor sang municipal sang Pontevedra, si Mayor si Maria E. Alonso, upod ang mga bodyguard ni Mayor kag si SF Uto Edmond Katabas, OIC sang Fire Marshal sang Pontevedra. So upod sila jogging dito ukon sa pag walking. So hinali lang may ara nga nagagulpi lang, may nagapalapit nga hindi nakilala nga persona kag nagasuksok sang blue nga jacket kag itom nga jogging pants kag nagasuksok sang face mask kag inisya nagunos sang 45 caliber pistol Action Marlon kag gintiro mismo si Police Staff Master Sergeant Kasugod kag naigo gid sa iya nga ulo kag didto tumba ini sa simento kag sa kakibot man sang mga jogging dira sa area. So nagdako gid ang ila kakugmat kag nagpalagyo ini ang suspetsado sakay sa isa ka scooter, no, Action Marlon. So ang biktima ginadali man dala sa Bago District Hospital agud nga matabangan man lang sang aton nga mga doktor kaapang ini siya dead on arrival. So may interview kita gamay diri sa kay Police Captain Hansel P. Lumandas sa eksena ukon sa natabo nga shooting incident ng mga alas 6 sang aga, no, dito sa may Barangay 1 Poblacion, Pontevedra, Negros Occidental. Ari pamatian naton. Defonso Kasugod, nag-walking, nag-jogging dito sa may reclamation area, dito sa Barangay 1. Kasama pa niya si Mayor and the Chief of the BFP, lakat-lakat sila. And unfortunately, may lumapit doon na assailant, bigla siyang pinutukan sa ulo ng isang bala. Siguro yun nag-cause ng, ng death niya with the caliber 45. So nadala pa naman siya sa sa hospital. Nga lang hindi na siya naabutan ng buhay. So bali sir, may mga threats sa kanya before ng incident kanina?
Hindi ko siya personally kilala pero ano siya nung nasa ako dito, bali 3 months ako dito, siya na yung intel operatives ng police station dito sa amin. So pag sinabing intel operatives ka, you are dealing with drug pushers, sa mga drug lords, yung mga nahuhuli sa bypass operations, sa mga nanguhuli sa mga illegal gambling, naghanap ng mga wanted, nag-implement ng mga search warrant. Yun yung niya, yun yung usual na trabaho niya. And usually, hindi na siya nag-stay dito sa police station na sa daily na nag-duty. Kasi yun siya yung siya yung naghahanap ng mga namin, ng mga accomplishment namin. Yun yung tasking niya talaga. So mo ato ang tingog ni Police Captain Hansel Lumandas, no, ang nabatian naton ang iyang pagpayag nga ini si Police Staff Master Sergeant Police Staff Sergeant, no, si Ildefonso Kasugod Aksyon Marlon, isa ini siya sang katapo sang intel, no, sang station. So dito natabo kaina sang aga sa pag luthang sa isa ka mapisan nga pulis sang Pontevedra municipal sang Pontevedra Police Station Action Marlon. So ang investigasyon sa aton pulis ipaubaya naton kag padayon ilang pag-imbestigar sini sang kaso sa pagpatay sa kay Police Staff Sergeant Ildefonso Kasugod Action Marlon. So mo ini ang nakuha naton nga balita gikan diri sa Pontevedra Police Station, ang inyo ka aksyon persibabil mo una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Field Report! Las 10:39 in Action Radio Philippine Standard Time. Salamat sa report ni Action Percival Villamor. Halin sa Southern Negros, lumpat kita sa Northern Negros. Ato naman ibalon detalye sa nga balita ni Action Stephen Presquito. Information nga nabato naton may bag-ong officer in charge, OIC, ang San Carlos City PNP. Aber aton check ang detalye sa mag-action by the way. Si Toto Jigs Garcia, nag-monitor na sa sarigig ni Matadeo. Si Itik Alisbo, pamati sa kabarangay ko, sa pamilya ko, Itik Alisbo, Panambiaw. Okay. Arena sa Action Stephen, Presket Action Stephen, mayong gabi sa report, standby. Action! Night Patrol! Field Reports! Action Steph, mayong gabi, please come in. Yes, Action Marlon, na isa ka pamaskong handog sa karon ang isa sa ginapatigayon sa aton nga kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos. Pinaagi sa pagpanguna man ni Police Lieutenant Ruby Aureta. Amo ini siyang bago nga deputy karon sa aton San Carlos. Isa ini ka tubo nga taga Iloilo, no, kag siya karon ang nagapanguna sa sininga activity sa aton kapulisan. Sunod pagkay Deputy Aureta nga ining ilang ginahatag karon nga pamaskong handog, nagumpisa sila kagina nga adlaw ato nakitaan ini action na Marlon nga may mga streamers, no, ang aton nga tarpaulins ang aton nga mga patrols diri vehicles sa aton San Carlos sa City PNP, kag naglibot ini sila mga surprise na lang ini nga pagpanghatag ilabi na sa mga less fortunate nga mga kabataan nga ila na lang automatic ginatagaan, wala na sila nagatipon tungod sa COVID-19 naton social distancing. So diretso nga surprise kapag panghatag na lang sang kada maagihan nila sa ila paglibot sa mga patrol sa aton nga kapulisan diri sa Siyudad San Carlos. Dugang pa ni Police Lieutenant Aureta nga ining ilagin himo sa karon, amo na lang ini ang simple nga pamaagi nila since sa karon wala na sang mga pagtipon-tipon, no, sa isa ka lugar kag amo pagpahatag. But then ang ini nga kwarta ila ini nga ginatipon sa tanan nga bilog nga puwersa sa aton kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos, kag sa ila na tipon nga mga kantidad amo na ini karon ang ila nga ginumpisahan ang isa ka pamasong handog para sa mga kabataan nga mga less fortunate nga ila makitaan instant gid dayon sa kada lugar nga ila maagihan
kag among panagaan. And dugang pa niya may ara pagid nga isa ka activity sila sa sining 24 sining Disyembre, isa ka Feed for All season. Ini amo ang partnership nila kag sa aton kapulisan kag sa NGO, mga non-government organization nga may mga chairman sa mga donasyon nga ila ihatag in partnership sa atong kapulisan, kag amo naman ang ipanghatag naman ini nila sa mga mostly no ang ilagid nga target is ini mga less fortunate children nga mangin malipayon man sa pagsaulog sa sining atong Pasko kag ang bagong tuig. So amoy nagkaroon na action man ang ginabisihan sa atong kapulisan. At the same time, continue man ang ilang activity sa pagpatrol, sa pagbantay sa aton nga paghatag sa seguridad diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Siguro na so far sa aton lang nga balita nga sa peace and order naman sa aton kapulisan sa aton siyudad sa San Carlos, wala gid sang dalagko nga mga insidente nga nagakatabo sa karon, luwas lang sa mga gagmay nga mga reklamo. And then dugang pa ako Action Marlon may ara na nga bag-o naman karon nga OIC ang aton San Carlos sa City PNP sa diin gid pangunahan na ini karon nga bag-o na-assign si Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan. Mo ini siya karon na aton OIC sa ini siya ka PNPA Class 2001 nga nagaling pa ini siya sa Cordillera ini siya no tubong Ifugao no. So amo ini siya karon na action na Marlon ang aton gid nga siya karon ang nagadala sa aton nga kapulisan diri kag as bago pa lamang. So iya karon nga gina-continue naman ang sabihin nga pag-turnover ni Police Major Mark Angelo Hongko, ang dating OIC naton, nga kung ano ang mga activities sa atong kapulisan labi na sining December. So amo ini karon man ang iya ginapadayon. So amo ini karon Marlon ang aton nga balita alin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Aksyon Stephen Fresquito. Yara man si Emma Alcuela Calstrom, si Merly Dolido Magallanes, Bernard Santillan, tami ako Gemma Merasol kag Basay family nga naga-monitor gid sa Musubong. Marivek Santayo Caballero, monitor gid kami kada adlaw sa Action Radio. Vic Caballero from Bago. Marvic Caballero, monitor gid kami adlaw-adlaw gabi Action Radio. Okay, salamat. Nelson Iskete, ang pulis nga nagpatay sa mag-ina. Ay, way nagpaumod ko no. Ang resulta sa drug test sa iya negatibo siya. Negative siya. Ti amo ginaguro nga isa nga batasan kami ti may background sa karaan nga kaso. May daan na sa kaso ginin na pangatubang karon nga under-dismiss. No, homicide cases to dok bilog. No, sa bulan sang Mayo kag bulan sa Disyembre sang nagligad lang nga tuig. Nagligad lang nga tuig at 2019. Pagka abot unano klase batasan man. May isa ka Chief of Police dito sa Bato Municipal Police Station. Gin pangapida niya ining nakapatay nga pulis, Diyos tate, ang guaya, ginrelieve sa gin kakasya sa serbisyo. Ay para sa iya kuno ya, sa Magiloy, hindi kakasa sa serbisyo. Mayara ginasunod ang pagsurundan ang PNP angot sa pag-post sang sining mga mensahe sa social media, partikular sa Facebook. Jocelyn Libuon Dispoho, good evening Action Marlon. Araman si Jenny Abarte nga nagaano lain guro ning talang ang mensahe guro ni. Sige. Thank you. Aras 10:46. Kung available na nga ito sa ding patrol balikanta sa Action na Dale Salazar. Basta mayara na sang may update na kita sa sading aksidente. Asubong aksidente mag-aksyon nagluntad sa mga gabi. Tricycle ginasakyan sang duwa ka mga persona, driver. Medyo may gulo-gas-gas lang. Ginabulong na sa ospital parong nagasakay mag-aksyon. Amo ginanatamaan na patay. Naudra sa area sang Mount Carmel, lapit sa Mount Carmel Subdivision sa Barangay Alihis, Siyudad sang Bacolod.
Bago kung nagapamati man to ang driver sang Fortuner o kung pick up man to, nga po to nakita makaksyon nga ikatatlo nga salakyan nga involvado sa ring aksidente. Kasi kung nakayasan kag nakabatsag mamala sa kakolba, man tao malang naslamo. Ang tao kung kaisa kung maunahan sa kakolba, kag nakayasan, way na kabalo ko na nung himuon, tingin sa ring o nod sang pensar sa una among pagpalagyo. Kasi kung nag-report maguro siya sa kapulisan or kung base nagamonitor man kada sinuman nga driver ang nakasantik sa tricycle dra sa barangay Alihis, tiyong balita ho ang nagasakay to sa tricycle patay. Balikan tara nga to sa nga patrol with Action Dale. Action! Night Patrol Field Reports! Action na Dale, sa balik report please Kabin. Action Mar, wala gid nakahatag sa opisyal nga report ang investigador matapos nga gintugyan kita niya no katapos ang media sa deputy sang police station number 7. Sining vehicular accident nga nagluntad dira sa area sang barangay Alihis sa may circumferential road Mount Carmel subdivision diri sa may syudad sa Bacolod, Subong nga gabi Action Mar. Pero patay diri ang 23 anyos nga lalaki nga pasahero sa tricycle matapos sa ining aksidente subong gabi Action Mar. Kilalang napatay nga si Prince Joaquin Relatos, 23 anyos. Residente man sang nasambit nga subdivision Action Mar. Ginpahag diri sang saksi nga gwardiya sang subdivision nga testigo Action Mar nga si Randy Saranillo ang tricycle ang magaliko punta sa subdivision para magdulong sang biktima sang natabo ining vehicular accident. Dugang pa sang gwardiya ang tricycle ang ginaligar una nga nasagaid isang wala may baluan nga pribado nga salakyan kag nagresulta Action Mar sa pagkabunggo sa truck nga kargado sang tubo sa pihak nga linya. Suno kay Saranillo, gintinguan pa nga malagas ang tatlo ka mga motorsiklo ang nagpalagyo nga pribado nga salakyan pero napaslawan ang mga hini-action Mar. Ang biktima ang saka 23 anyos kag bag-o gitamang naggraduar sa engineering nga kurso dira sa may UNOR. Pamatian naton ang portion sang statement sining gwardiya nga si Randy Saranillo. Nagsagaid to siya. Wala to ninyong nagpunggugit. Nagsagaid lang to. Nagsagaid sa loob. Nagsagaid. Hindi, nagsagaid sa tricycle. Ito nga, anong tricycle mo? Sanggit lang. Ito nga siya. Bali si pick up nasagaid sa tricycle. Nasagaid na siya. Yung si tricycle nabungguan sa ito sa mga yan. Wala mas lang tabog. Why? Ang driver bot kung natabog to, kung ano to nga plaster. Kaya pagdaanan ako na ang driver, dito na gahigda mo. Sa may gutter. Nagkamang ba to sa? Kung ano to nga plaster. Pero ako pa driver, diretso na. Ito naman nakita. Gilagas to sa tatlo ka single nga taga-Alihis man. Why na to naman dakpa. Action Mar, nabatian ang palihag ni Randy Saranillo ang gwardiya sa Mount Carmel subdivision kag testigo Action Mar no. So sunod diri sa iya ang lugar no ti madulom kag masamino nga ginalundaran sa aksidente sa bahin sining circumferential road Action Mar. Sa ibang balita, gikan sa patrol, may diri sang panugyan ang Highway Patrol Group sang Negros Occidental. Subong holiday season action Mar sa mga motorista no adri sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginpahayag diri sa aton ni Police Captain Roblito Mariano ang pamusang HPG diri sa may Negros Occidental sa mga motorista nga siguraduhon ang ila sining mga salakyan antes nga magbiyahe para maligawan ang mga walag na paabot nga aksidente sa dalonon samtang nagapalapit ining Pasko kag bagong tuig Action Mar. So kay Mariano kada adlaw nagapatigayon sa inspection ng HPG sa probinsya sa mga terminal sang bus, sa mga jeep kag mga tricycle para magpatigayon sang dialogo hangot sa safety sa mga dalanon na Action Mar. So kay Mariano kalabanan sa mga violations ining mga pampubliko nga mga salakyan ining mga goma Action Mar nga nipis na kag hindi nagid road for the kumbaga kag posible may mga aksidente nga magluntad in kaso nga usa pa sa gihapon ining mga nipis nga mga goma rason nga nagapanawagan si Mariano sa mga nagapanag-iya sang motor
man tricycle, PUJ o kung mga basa kung mahimo i-check gid no ang sitwasyon ng kondisyon sing listening mga salakyan antes nga magbiyahe karon nga holiday season kag bulan sang Desyembre. Action Mar nagaparawagan man si Mariano sa mga konduktor kag mga PUJ drivers kung mahimo stricto gid nga ipatuman ang minimum health standard kag hindi pagpasakyon ini mga persona nga wala naga face shield o kung persona nga wala naga face mask. Action Mar kag wala nagapatuman sining social distancing nga ginatawag. So kay Mariano pesar nga holiday padayon nga magapangalagad ang HPG diri sa probinsya para masiguro nga ma-minimize o kung malikuan ining mga aksidente karon nga bulan sang Desyembre. Pamatian naton si HPG Negros Occidental Head Police Captain Mariano. Yes sir, actually sir, yung ginagawa natin pagka ganitong holiday season sir, lalong-lalo na sir sa mga terminals natin. Nag-i-inspect po tayo ng mga terminals, yung po mga buses and yung mga jeepneys na biyahe pa rin kahit po ngayong holidays. At kasama na rin po dyan sir yung pag-conduct natin ng mga dialogue doon sa mga tricycle drivers and iba pang mga public utility vehicles. So far sir, were there any violations from the PUJ drivers? Yes sir, meron po tayo mga nakikita na ibang mga violations nila pero sinasabihan natin sila sir na wag na lang silang tumuloy sa biyahe kung yung mga violations sila yung sa mga gulong po pagka nakita natin na manipis na or talagang may mga lumalabas na yung mga thread. So bawal na po yan natin pabiyahin. Okay. And kasama na rin po sa pag-inspect natin yung pong sa health protocol natin. Wag po sila, hindi po pwedeng sumakay yung mga pasero na walang mga face mask and face shield. Okay. Kasama na rin po dyan yung sa social distancing natin. Alam naman po natin yan. So nire-remind natin sila lagi. Lalong-lalo na sir yung mga konduktor ng mga buses dahil sila po yung nagpapasakay at sila rin po nakakausap ng mga pasahero. So nire-remind po natin sila na laging sabihin na yung mga face mask and face shield lagi pong isuot. Sir, tuloy-tuloy na yung inspection sir hanggang New Year na ba or meron din kayong holiday break? Yes sir, actually sir, talagang tuloy-tuloy po din po yan kasi meron naman po tayong mga naka-duty na mga pulis. Sila po yung mga papalit na sila po yung mag-duty, sila hindi po yung gagawa ng mga inspection na yan. Okay, aside from this sir, are there any significant updates from the So mga portion HPG lamang sir? sa atos nga interview sa Highway Patrol Group Head si Police Captain Mariano. Update kag balita gikan sa patrol ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Action na Dale sa patrol. 5 minutos na bilin abot ng takna ng alas 11, curfew hours na sa syudad sang Bacolod. Kabay pang way na sang aksidente, way na sang krimen, manugoon nga mga hitabo nga magluntad. Subong nga gabi, tubtob karon sa kagahon, kag tubtob sa pala abuton. Night Patrol. Action Night Patrol, temporaryo nga mga takop sa saring edisyon December 22, 2020, Tuesday. Magabalik ini buwas with Action Eric Magbanwa. Ato sila mga Action Unit Reporters nga napangalagan sa buong gabi Action Percival Villamor, Stephen Prisquito, News Center Action and Defensor, sa Patrol Action Dale Salazar, with Action Nixon Tahom. Opo din sa Technical Control Action Elmar Madera with IT Expert, Action Elway Dutelius. Ako naman, Action na Marlon Henovaya, nagapasalamat. Sweet Dreams. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,